Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Voluntaryo na nga demolish sang tag-iya ang illegal structure sa creek nga Yaman Pader matapos ang ipapanaugan sang cease and desist order sa syudad sa Bacolod kahapon nga adlaw. Ini matapos madiskubrihan sa syudad nga may natukod na nga illegal structure sa tunga sang creek kag sa easement area sang natural nga alagyan sang tubig sa Purok Santol sa Barangay 20 sa Bacolod City. Ang pagbutang sang pader ang wala sang bisan ano nga permit sunod sa kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya. Sumugod kay na sang aga, voluntaryo na nga gindemolish sa tag-iya ang illegal nga structure. Ini ang gikumpirma naman ni punong barangay Mark Abancio. Isa ini sa maginatudlo nga rason sa pagbaha sa area. Isa pang illegal structure sa Sulum Creek, Barangay Villamonte sa Bacolod City ang gininspeksyon matapos magreklamo ang mga pumuluyo nga nagapugong ini sa flow ng tubig kag nagarisgo sa seguridad sa mga residente sa tion nga magbaskog ang ulan. Ini nga mga inspeksyon ang ginahimo sa syudad para mapahagan-hagan ang pagbaha. Martes, sang isa sa mga pinakamalala nga baha ang naeksperyensyahan sa Bacolod City, dala sang Bagyo Verbena.